Nangin malipayon gid ang adlaw sang isa ka daily draw winner sang Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos ini nabaton ang iyang premyo. Ang tagdaog amo si Helen Opanyo, 59 anyos, residente sang Zone 3 Gostilo La Paz, Iloilo City, nagamit sang efficacent oil bilang iyang proof of purchase. Nabaton sini ang 1,000 ka pesos nga cash kag 1 ka balde sang orokan nga nagaunod sang 1 ka box ang MX3 nga kape, 2 ka box ang Remsic vitamins kag 3 ka pack sang Comea bihon. Suno kayo pa nyo pagagamiton niya ang iya mga nadagaan agud nga magbakal sang madamo pa nga mga proof of purchase agud idugang sa iyang entries. Malipayon man ini nga nagpangagda sa iban nga mag-entra na sa Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM agud kaangay niya makabaton man sang dalagko nga mga papremyo kag may chance pa nga mangin milyonaryo sa palabutan nga grand draw sa diri sa promo sang Bombo Radio Philippines. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Idugang ko sang mga gastuson sa sulod sang balay tapos madugang pagid ako sang entries nga para may chance nga magdaog sang 1 million. Nagapasalamat gid ko number 1 sa kay Lord kay ginhatagan niya ko sang blessing sa sining istasyon sang Buena Mano Salvo. Star Radio, Bombo, Star FM, it's all for you.